make sure your receipt is... Ang ginahanduraw niya ang masakit nga mga kapintas nga iya pag-aagyan. Apang initanan, hindi makatutong sa mga kasakit nga tuga sa mga sala, nga padayon nga ginahimo sa mga tao. Walay sapayan sa iyang handom, nga mapaiwa ini nga mga kasakitan, nagsiling siya. Amay, hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo ang matuman. Amay namon niyara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala,